Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, mayang hapon, Makabombo Negros Occidental, Sudad San Bacolod. Nakapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, petsa 17 sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin nga 8 na lang kadlaw, Pasko na. Kakaroon, dito na kita sa ato sa ring mga headlines, mga retailers sa firecrackers sa Bacolod nagsugod na sa pagbaligya sa reclamation area. Bacolod City Fire Station nagpasalig nga na patuman ang tanan nga nagakaigo nga preventive measures sa ginabaligyaan sang firecrackers. Founding Chairman sa Communist Party of the Philippines nga si Jose Maria Jomas Sison nga nag-self-exile sa Netherlands, nagtaliwa na.
Army official aminado nga may epekto sa liderato sang rebelde nga grupo ang kamatayon sang founding chairman sang Communist Party of the Philippines nga si Jose Marie Jomas Sison. Commander sang 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army nagparindugan nga wala sang rason ang NPA nga magselebrar sang anibersaryo subong nga bulan. Mga kabombol, ito na kita sa madetalye kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino. Mahimo na nga makasugod sa pagbaligya ang mga retailers sa firecrackers sa tagsa ka mga kiosko sa likod sang St. John Paul Tower sa reclamation area sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Melchor de Rayada, ang board member sa Bacolod City Firecrackers Retailers Association, nagabot na ang permit sa baligyan sa palupok apang bagod nga na dila ini. Isa pa lang o kung isa pa lamang ang nakaplastar. Payag ni de Rayada nga nagpadulong ang makaupod sini sa Banwa sa Nigaran agod na magkuha sang stock kag makahingagol display sang baligya. Sunod diri ila naman na hibuloan ang mga ginadubrian nga mga klase sang palupok kag ama kinahanglanon sa mga firecrackers firecracker sellers sa pagbaligya sa area kalakip na diri ang tubig, balas kag fire extinguisher. Aminado ban si Deriada nga mayra sang saka sa presyo sang palupok, labi na nga nagmahal ang presyo sang gatong. Ang pack sang triangulo nagabaro na sa karon sa 120 pesos nagikan sa isa ka gatos ka pesos. Ang katay may presyo na karon nga sa 650 pesos nga nagikan sa 550 pesos. Kag nagsaka man ang presyo sa puitis kag whistle bomb. Dili sa pagabot, kagina sang aga, naglakat ang akon mga kapdan. Kuan pa sila sang ilang mga stock sa hinigaran nga i-display nila. Na-discuss na din sa amon ang hindi pwede para sang Piccolo, Pop-Up, Goodbye Philippines, Goodbye Yolanda. Saka gin man siya kitungod sang ang kuan transportation. Hindi taman makuan kay ang sukot kamahal. Ang kabay sa pabahayag ni board member o ni Melchor Deriada, ang board member sa Bacolod Firecrackers Retailers Association. Samtang iyaman gindumdum ang halit nga tugas ang bagyong Odette sa nakaligan nga tuig 2021. Suno ka Deriada, isa ka masubo nga hitabo ang igo sang Odette. Nagsukat isa ka tuig subong Disyembre 17 ko sirin madamo sa mga kiosko ang nagkalaguba labi na ang mga kiosko nga mapigaw ang tindog nga nagbaliskad o kung nagbinaliskad tugas ang bagyo. Kasubo kaayo kadamo gid sang nahalitan pati amon diretsos ko nagbinaliskad ang ato para na sa dalom ang iyang aligi ara sa ibabaw kung naglinopad ang mga atop ang iba niya nga ko kay huyang ang pagpatindog ang ila atop yaton sa idalom ang aligi sa ibabaw. Ang dugang nga pagpahayag ni Melchor Deriada, ang board member sa Bacolod Firecrackers Retailers Association. Samtang ginpasalig sa Bacolod City Fire Station nga napatuman ang tanan nga nagakaigo nga preventive measures sa ginabaligyan sang firecrackers sa tupad sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area. Sa interview sa Bombo Radio kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspe, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station, ginpa-comply sa mga retailers ang sa Indias nga no smoking kag no testing. Nagbutang man ang mga inisang fire extinguisher, tubig kag balas. So kay Legaspe, GI sheet ang dingding kag atop sang kiosko agud nga hindi maglaton sa pihak pananglitan nga may sunog. May fire truck man ang Bacolod City Fire Station sa lugar ilabi na kung magdamo na ang bumalakal sa katapusan nga semana sa bulan sang Disyembre. Pakodalan man ang lugar agud nga isa lang ang flow sang tawo nga nagasulod kag nagagwa. Hingyoon man ang Bacolod Traffic Authority Office nga hindi magtambay malapit sa lugar ang dalagko nga mga truck bangod may mga tinion nga nagaluto ang mga pahinante samtang nagapundo ang truck. Nagpanawagan si Legaspi sa mga bumalakal nga ipabilin gid ang safety sa tion nga na magpadulong sa lugar agud nga marikawan ang disgrasya. Draman gyapon kay St. Paul Tower. Tapos visito it nga ang tanan nga mga necessary nga preventive measures, no? Ginpa produce na namon kay ginpabutang nga daan sila including ang mga signage naton na ma'am, no? Kay yan lang gina may ara sa sang no testing kag no smoking sign. Si Fire Chief Inspector Rodel Legaspi ang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Sa ibang pagkisining nga mabalita, nagtaliwan na ang founding chairman sa Communist Party of the Philippines si Jose Maria Jomas Sison nga nag-self-exile sa Netherlands umunit sa tuig 1987. Siya ang regedad sang 83 anyos. Ang pagtaliwan ni Sison ang ginanunsar sa CPP Chief Information Officer nga si Marco Valbuena. Sunod ka Valbuena, ginbawian sa kabuhi si Sison makaligad ang duha ka semana nga confinement sa ospital. Si Sison isa
isa sa ka-aktivista ang nagtukod sang leftist revolutionary organization sang CPP sa Disyembre tuig 1968. Ang CPP ang nagapregan sa insurgency rebellion batok sa gobyerno kaupod ang ilang armed wing nga New People's Army kag political arm nga National Democratic Front of the Philippines sa sulod sa masobra sa 5 ka dekada. Suno kay Valvena, ang bilog nga Communist Party of the Philippines ang naghatag sang pinakamataas ka tribute sa ila founding chairman, great Marxist, Leninist, Maoist, thinker kag patriot kag subong man, internationalist kag revolutionary leader. Aminado ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga may epekto sa liderato sang rebelde nga grupo ang kamatayon sang founding chairman sang Communist Party of the Philippines nga si Jose Maria Joma Sison. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, hindi martir si Sison kag ginakabig ini sang militar nga normal lamang nga tao. Aminado si Pasaporte nga may epekto ang iya kamatayon sa liderato sang NPA apang may nabilin pa man nga mga miyembro sang Central Committee nga nagaduso sang ila programa kaangay sang ginafront sang National Democratic Front of the Philippines. So kay Pasaporte, ginbutong ni Sison ang sitwasyon sang Pilipinas sa baylo nga magtibuong sang development. So sa Army official, hindi dapat pag-iselebrar ang kamatayon ni Sison bangod wala man sang kapuslanan ang iya pagtaliwan. Kampante si Pasaporte nga maubos gid ang mga miyembro sang NPA bangod bisan diri sa Negros Occidental madamo na ang mga nagkalamatay. Ila man tinguan nga maubos na gid ang puwersa sang NPA agud nga wala na sang may magguba sa mga proyekto sang gobyerno. Aminado si Pasaporte nga maalam si Sison kag iya nga kaupod nga nagtukod sang CPP apang wala niya gingamit ang iya kaalam para sa kauswagan sang pungsod. Hindi man na martir, no? Si Joma, kung kami normal na lang na. And kung on my part, so somehow, no, mapektuhan siguro. Pero collective mo nang may mga nabilin pa man nga upod nila, ng mga members ng Central Committee nga mo man ang nagato sa mga programa nila. And with him siguro, somehow mapektuhan, no? Pat may mga collective pa man na silang group, especially ng mga ginafront nila kuno nga mga NDF. Si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Giin pa siguro sang commander sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army nga wala sang untat ang security operation sa masoldado agod nga masiguro ang kalinong kakatawa bisan subong holiday season. Sa TV sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, wala sang suspension of military operations. Sunod diri padayon ang line battalions o kung sang line battalions sa ilang trabaho bisan nga uritide season. Nagpanindugan si Pasaporte nga wala sang kabilinggan ang pagsilibrar sa New People's Army sa founding anniversary subong nga Disyembre bangod 54 na katuig ang ginahimo nila nga terorismo. Sunod diri wala sang dapat ipabugal ang rebelde bangod 54 na katuig ang ginahimo nga bloodshed, terrorism kag pagpatalang. Sunod sa Army official dapat mauya ang rebelde nga magselebrar sang anibersaryo. Napasalig ini nga sa tion nga mag-report ang mapumuluyo nga may selebrasyon ang NPA sa lugar galeon nga mag-responde ang soldado bangod padayon ang security operations. Nagpanawagan si Pasaporte sa mga nabilin nga miyembro sa NPA nga magbalik na sa sabak sa gobyerno kag magselebrar sa Pasko kaupod ila pamilya bagod may mga programa ang gobyerno nga Enhanced Comprehensive Livelihood Integrated Program nga nagabulig sa mga rebel returnees. So, wala naman kabuluhan ng pag-celebrate ka NPA ka anniversary tungod na 54 years of terrorism. Ano na ang kwan? Ang ila. Ano ba'y pahambog nila for the past 54 years? Kung tatanaw natin, past 54 years, full of bloodshed, full of terrorism, full of deception. So, mahuya sila na kung i-celebrate nila dahil amo na, no? Si 3rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang sa dugang nga balita, arestado ang 59 anyos nga truck driver sa drug bust operation kag nakuhaan pagidini sang isa ka armas sa Purok 2, Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Ang sospek ang higa nga si Guillermo Cadagat, residente sang Purok Villa Angela, Barangay Pilar, Banua sang Hinigaran. Nakumpiskar kay Cadagat ang ilegal nga droga nga ginabanta nagabugat sang 4 ka gramo kag nagabalor sang 27,000 pesos. Nakumpiskar man diri ang isa ka loaded caliber 45. Sa karon nuyaran
na sa kusdiya sang kapulisan ang suspetsado nga magapangatubang sa nagakaigo nga kaso. Samtang arestado man ang 5 ka mga persona sa bypass operation in Patigayan sa Binalbagan Municipal Police Station sa sitio Barangay Enclaro, Banuwasang Binalbagan. Ang mga suspetsado ang iyakan nga Sanday Ruel Luston, 55 anyos, Jo Marie Casuyon, 40 anyos, Rejan Maones, 33 anyos, Mike Casuyon, 42 anyos. Doon sa mga residentes na nasabit nga lugar, kag Leiji Morano, 30 anyos, residente sa Sitio Isla, Barangay Progreso, sa nasambit nga Banwa. Nakumpiskar sa mga suspetsado ang 1 ka gramo ang sa suspected shabu nga nagabalar sang 6,800 pesos. Sa karon yara na sa kustodiya sang Binalbagan Municipal Police Station ang mga suspetsado kag natala na ang pasakaan sang kaso. Yara na sang inugdugang sa inugbakal sang proof of purchase ang tagdaog na Sydney Carnora Silerio sang Corner Rivera Paglaom Street, Barangay Granada. Sunod sa Bacolod matapos nga nagabutan ang o kung nagbaton sang iyang premyo kay nasang aga. Sunod diri samtang nagapanghalay siya, iya nabatian nga ginlawag iyang ngalan nga nagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sunod diri siya nabatsagan nga magdaog o kung nabatsagan na niya nga magdaog ini sa abong adlaw. Iyaman gid pasalamatan ng Ginoo, Bombo Radio ka ma-sponsor sa iya nga pagdaog. Gani ginengganyo niya ang mga tagpermati nga mag-entra man kag magdaog kangay niya. Actually, gapanghalay ako sa balay sang naginlawag ni Bombo Early na ngalan ko. So, pag sila nga puro Sa una ko nga hatag, 100, ikaduha, 200, ikatatlo, 300, ikaapat, 400, hanggang ikalima nga hatag. 500 pesos. Sa nagapamati, subong, palihog, intraman ka mo, kay basi ka mo naman ang tsansa na makasugilanon, dire ka makakuha sang premyo. Sini Canora Silerio, winner sa Daily Joe sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kag para sa katapusan nga balita sa Christmas around the world sa Chile. Aminado ang isa ka overseas Filipino worker nga nagatrabaho karon sa Chile nga dako ang kinalain sa selebrasyon sang Pasko sa Pilipinas kag sa nasambit nga pungsod. Sa karon nga bulan sang Disyembre kag malapit na lang ang Pasko, mabatyagan na ang matugnaw nga tiyempo apang sa pungsod Chile, tuman naman kainit ang tiyempo. Sa interview sa Bombo Radio kay Leona Igid Arevalo Kelly, Bombo International Correspondent sa pungsod Chile, yara sa karon sa summer season ng pungsod kag ini ang mabatyagan tubtob sa bulan sang Marso. So diri 7,000 tubtob 10,000 ang populasyon sa Pilipino sa Chile. Sa kapintatlo kag tuig kag tunga sini nga napagtinera sa nasambit nga pungsod, nagalaom ini nga makapauli sa Pilipinas kag maka-experience liwat sa Pasko sang mga Pilipino. Makit-an naman ang mga malls kag stores nga puno sang dekorasyon kumpara sa nagdigad nga tuig nga sira ang mga inilakip na ang mga simbahan tugas ang riot nga natabo didto. Pahayag ni Kelly, masami nga wala gina celebrar sang bongga ang holiday sa Chile kung ikumpara sa Pilipinas. Para sa iya, the best sa gihapon ang Pasko sa Pilipinas. Based sa based sa mga kakabatian ko lang sa mga Pinoy, mga dugay na dire. Siguro mga more or less mga 7 or 10,000 Pinoy. Grabe kay init. Covered dire sa bong. Astonish siya sa mart. Buta kitang mga malls din nila. Buta sang mga decorations, mga giant Christmas tree. Sa ila di, kay very common. Hindi di sila ya extravagant kaya sa mga Noche Buena. Unlike dira ya sa aton. Pero ginahambal nila nga the best di ako na ang Pasko sa Pilipinas. Si Leona Igid Arevalo Kelly, ang Bombo International Correspondent sa Pungsod, Chile. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo. Ato nanay panambalikan ng mga headlines. Mga retailers sa firecracker sa Bacolod nagsugod na sa pagbaligya sa reclamation area. Bacolod City Fire Station nagpasalig nga nagpatuman ang tanan nga mga nagkakaigo nga preventive measures sa ginabaligaan sang firecrackers. Founding Chairman sa Communist Party of the Philippines si Jose Maria Joma Sison nga nag-self-exile sa Netherlands nagtaliwan na. Army official aminado nga may epekto
epekto sa liderato sang rebelde nga grupo ang kamatayon sang founding chairman sang Communist Party of the Philippines nga si Jose Maria Jomas Sison. Commander sang 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army nagpanindugan nga wala sang rason ang NPA nga magsilbar sa anibersaryo subong nga bulan. Makabombo, 28 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Inyor batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 17 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Taga ko naman si Bombo Pon si Espino. Nagapasalamat sa papuno pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kagaraon sa ato sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May walo na lang kadlawng nabilin na Pasko na sa ato sa ring mga kabombo kag mga Castor Nation. Kagaraon sa ato sa ring Bombo News Analysis. Sagin basa ni Bombo Daniel Elecciones may tigulo Another Marcos. Vini Marcos to invade Bacolod soon. Kun syudad sa duwa ka distrito tungaon. Congressman ang target nga dalaganon. Welcome development kuno kun si Mayor Albi Pambalon. Vini agot nga anak ni Presidente Bongbong. Matunog na ang ngalan karon. Posible nga wala sang kasumpong kun plano sa politika sa Bacolod dayunon. Ano ang masilin ni Kong Greg Sataya? Ang nagaduso nga Bacolod matunga. District 1 kag District 2 para may tsansa makapapili man congressman ang kalyansa. Kalakip kun tani sa mga tayada sa District 1 kun in kaso madayon na. Konsehal Al Espino ang isa sa ila, pero with Vini mapaigad gid siya. Pero Bacolod handa na bala kay Vini? Big question by the many, but others say possibly. Bangod ang amay, of course, presidente. What will happen sa promisa sang eleksyon? Nga isa sa taga-ABB ang magaposisyon sa Kongreso kung i-redistricting dayunon, gone with the wind or into anay porsyon. Pahayag ni Mayor Albi Silibton, if Bini decides, wish siya himuon. It is as if hostage siya sa sitwasyon. Hence, mga kalyado, sulod sa banga, kag magpahimunong. O politics sa Bacolod sakit. More biktima sang promisa, now gakuriit. Ito't dadalhin na sila sa langit, till they woke up, sorry sila, gali iwigit. Ang ini pangunahuna pananawa naging padala ni Erwin Ambo Dililan sa siyudad sang Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton unod sang jutay nga fat kun